Isyo. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 1:38. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamatik. Siyempre, kamusta naman ka modera? So, siningit kahapon na nun. Sigurado nakapanyagan na medyo matulutaw-hay nang nabatyagan kasi fully loaded na. Nagapatunaw-tanaw ang ibang dito sa nagaylay-hilay, nagapulot pa huway, kag nagasulisan din sa ilang hamtangan. So, relax. Of the night kita ni Tito Wilma iya sa karon nga adlaw sa ining edisyon ng This is My Life Martes nga adlaw, Agosto 24 tuig 2021. Ang pagpangamustanay naton siyempre sa halindiri sa Dagmanosang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa kutob sa malabutan sang atong pagpangalagad sa karon nga hapon paagi sa inyo dala mga radyo 684 kHz kag sa mga nagaupod man sa aton online via Facebook, via YouTube, kag ada man sa among sini website. Mayong hapon sa inyo. Siyempre, kutos malabutan naton sa lain na mga nagkalain-lain na mga kaislahanan sa bugos na pungsod Pilipinas sa luwak pagitang pungsod. Sa kutob sang aton malabutan. Ang aton pagpangamusta kag pagpangayo sa inyo sang katawaran mayong hapon sa inyo tanan. Pero ang pagpahinumdum ni Tita Wilma sa gihapon padayon kita sa paghalong-halong na padayon kita sa paghalong-halong sa paliwaliwa dira sa guwa sang inyo puluyan ang aton mga health protocols. Kinanglan padayon naton ina nga himuon hindi gid pagkalipatan ti tawe. Do nangin kun lang taon naton no ugalian na naton wa basta magwa ta sa balay gani naka face mask kita. Ang inyo pa face shield kung may mga kaladtuan. Ang pag-observe sa social distancing, papulusan kamot or pang-alcohol gid ang katinlo siyempre sa itong lawas kinanglan. Sa mga tagahandong magpabakuna dira. Sige na magpabakuna na kag sa wala pa gid. Padayon lang kita. Go lang kita. Padayon kita sa pagpagatubang sining hangkat sang pandemya sa karon, hangkat sang epekto niya sa atong palangabuhian, hangkat pagid sa mga nagatabo sa itong palibot mo Ginoo. Tanan kita apektado, wala ni exemption. So kinanglan sa nagkalain-lain nga mga pagtilaw nga nagabot sa iton, mag-isa kita sa pag-ampo padayon kita gihapon. Hindi kita magkatakas sa pagtawag kag pagpangayo sa iya bulig kag paghatag solusyon sa sining padayon nato nga away sa pandemic. Sa nabatian naton man, hindi nabatian nga chika-chika nabatian di nato nga bagita. Kaina siyempre kay action. Kaina sang aga sa action. Halin pagkahapon sang hapon. Dili sa aton sa Dagmanosang Bacolod may anom nakita ka Delta variant sang COVID-19. Ang masubo lang pamatian kay pati ang mga kabataan, no? Pati mga kabataan, ang kahapon nga update is 6 months old na bata nga lalaki. Ano ba lang, amuni nga edad sang bata, hindi pa nakabalo magbal, masibi, na masibi. Kaya amuni nga masakit para sa isa ka iloy. Basta nga ang anak na gani, ang mamay ginabatyag daw, hindi na ikaw iya mapakamtang, di ba? Okay. Sige lang kita gihapon. No, kag ang siyempre ang balita man pasalamat may ara nga nag-abot nga bakuna para sa probinsya sang Negros Occidental. Yes, kay dili man sa Dagmanosang Bacolod. So go na kita dira, hindi na kita magpabaya-baya pa hulaw, hindi maghulat sang kun ano pagid. Hulag na. Kag sa karon man nga adlaw siyempre, no? Ang update bala late last month or kagabi mismo ng COVID-19, ang bag-o nga mga kaso sa bugos nga Pilipinas. Pinsaro naton ang bag-o nga kaso nga nagdugang
18,332 ka new cases of COVID-19. Imagine. Si ang Delta variant sa buong pungtod pila na tawo 1,273. Di ba la? Dili sa aton sa Bacolod may ara na anom. Muna nga baw mga anak hindi anay magpaugtas, no? Hindi anay magpaugtas sa inyo mga ginikanan kung dinasaway ka mo magpamati kid. Okay? Kag sa sini nga bahin na tawi syempre kanon dugay-dugay ang aton man update sa dalagan sang aton man panahon kay ti daw halin kaina sang halin kaina iya sang aga pag not na si Hurley pabutlak kay way naton nakita na butlak sa ring adlaw. Ang pagkakita naton sang kasanag madulong-dulong yang palibot tugtog sa karon magal-umon ang kalangitan na gamay dugay-dugay. Kag syempre tungod sining problema sa karon man nga nagatuhaw tungod tugaman ini sang pandemic angot iya sa PHAP or Private Hospitals Association of Bacolod kay ada may paandam para sa ila na tungod sining advance payment bala sa mga ospital na pagtayaan taman na karon ikalupangon kag ang PhilHealth tungod sa sining pandemic nga ini epekto sa ila nagadusmo-dusmo man ang kapiyadihan sa PhilHealth pila na mga 88 billion na nadula sa ila man. Pido mabatsagan bala naton hindi kung sino din nakaagiman na admit sa hospital makita niyo na lang di ba ang deduction niyo sa PhilHealth kung hindi kamo bala COVID-19 na patient na lantawan niyo bala mga deduction kay tama na gid lang niya kagamay ang contribution sa PhilHealth. Siya mo na sa medyo do masubo-subo para sa ato. Si tagaan tama na igtalupangon karon gamay sa nasubasi man sa ato na siplatan nga balita. Kag magluwas pa gid sina Tito We ang drought ni bala ng tama kainit nga panahon. Makita naton ang paglitik-litik na sang duta kag ano ang resulta sina sa mga pananom sa aton mga mangungumagamay lang na. Kag sa aton naman FYI, ining mga masami balagi na tubuan sang source or init-init na init-init kung sa Tagalog anong ini singaw, no? Na kung sa Tagalog singaw, pero sa aton nga mga Hiligay nun, Ilonggo, init-init sa bakbak na paano ta na abi malikawan. Okay. Amo naman ang nagsulod sa akong natungod naman yung pati sa ikayong lawas na ton. Kag syempre ang ginahulat man naton nga horoscope every afternoon tungod sa aton adlaw-adlaw iya nga paginawi. Ara lang na iyang mahal nga Diyos ang nakabalo sa matudtod. Ini aton kalingawan, spices lang niya sang aton adlaw-adlaw iya nga hilikuton adlaw-adlaw naton. Pahuway man gamay sa mga ginapangatubang naton. Okay? Yes. Tito We, unahon tabala ang dalagan sang aton sa panahon. Sa karon iya nga adlaw, pretty wide, why naman bagyo, di ba? ITCZ naman, Intertropical Convergence Zone. That's why nga makabatyag kita sa matulutugnaw iya nga klima. Na? Ang ITCZ nga mo magadulot sang makahatag sa sa aton sang magalumon nga kalangitan, lapta-lapta man nga mga pag-ulan sa pila kabahin sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ibot silingon dira ang Mimaropa, ang Bicol Region, Visayas, kita diri, no? Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga, ang may magalumon nga kalangitan, may mga lapta-lapta man nga pagpanalit ug pag-ulan, pagpanaguob dala ina sa ITCZ or Intertropical Convergence Zone. Kag ining ITCZ nga ini nag-aapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao suno man sa pag-asa. Okay, Tito Wilma. Ang iban nga bahin sang aton pungsod naga-eksperyensya man sang pagulugal tugtog magalumon nga kalangitan, may ara man niya panalagsa nga pagpanalitsi o kung pagpanaguob tungod sa ITCZ, localized thunderstorms, kag yes, kung sige-sige kapag ulan, syempre pagbaha, landslide sa mga mahumok. Amo na extra careful lang. Pero diri sa aton na-mention na naton kay Visayas, si ara darang Western Visayas, ara darang Negros Occidental kay kita diri sa Dakbanosang Bacolod, bagal-umon ginya kalangitan, lapta-lapta man nga mga pag-ulan, may pagpanaguob tungod sa ITCZ. Ang dakya naman sang hangin nga aton mabatyagan halin sa nabagat na nakatundan
Upak kadto sa nabagatnan. Ina sa bugos nga isla sang Negros dito na? Ang ato naman baybayon siya syempre makhanay, makhanay ang dapya sa nga balon. Kag taob, ang taob tawi. Taob subong kay nagtaob alas 12:02, no? Alas 12:02 sini nga udto kag magahuna ang huna siya kay inasang kaagahon alas 5:31. Kay siyaring adlaw daw nga wala naton makita ang iya bilogid nga aura as in adlaw nga regasila na pero nagbutlas siya alas 5:35. Magatunod naman siya karon alas 5:58 sa kahaponanon before magkasisigmon. Amat-amat na niya siya, kay lapit na lang magberbaw. Ang temperature range naman yata mabatsyagan from 27 to 33 degrees Celsius. Pero subong, mabatsyagan namon diri sa Bacolod mabugnaw. Especially diri sa Bacolod 28 degrees Celsius ang temperatura. Pero may ara gyapon as magalabay iya ang paamo nga bala. Okay, kadto kita sa iba naton nga update na nungod sining PHAP or Private Hospitals Association of the Philippines na mapilitan diya ang mga miyembro sa PHAP nga ini o sa mga private hospitals nga kung mahimo manukot sila anay suno sa ila sang advance payment. Yan mo naman sila advance payment. Di deposit man gyapon do amo na di ba? Before sila maghatag sang ila service or serbisyo, kalakip na dira ang mga pasyente na may COVID-19. So, there is no exemption na. Ina tungod sa patakaran sa karon sang PhilHealth, sang Philippine Health Insurance Corporation. Kaya nga, ang hambal sang PHAP President, sa liwat, private hospitals, sa salat hinambal ko nga, Philippines ang hambal na, Private Hospitals Association of the Philippines, sabot sing ganun, ini asosasyon ina sa mga pribado nga mga hospital. Singhambal sang ila presidente nga si Dr. Jose De Grano, mapuwersa gid sila nga pabayaron gid anay advance payment ang mga pasyente tungod sa Circular 2021-0013 sang PhilHealth nga nagasuspend sang pagkuha sang mga claim sang mga hospital nga ginaduha-duhaan may ara bala anomaliya nga involvado sa korupsyon ara na. So ang mga pasyente sunod sa iya nga direkta nga maapektuhan sini tungod dira at kay nga luwas nga hindi sila gilayong madapatan sang serbisyo medikal, matsako, kasakuon, kag uyang man ina sa kwarta kag oras para sa pag-file sang ila benefits sa PhilHealth nga hindi or wala mabuhin sa balayran sa ospital sa inyo mga bill. So, kay Ario sa idalom sang circular nga ini igapatuman ang temporary suspension of payment of claims o kung TSCC. Hindi bilang silot kundi preventive measure. Preventive measure batok sa mga korap nga ospital. Katuyuan sina para malikawan nga mauyang o kung madula ang kwarta sang panguluhan o kung sang aton pungsod sa sala iya nga ginahimo sang mga korap nga ospital na si amo na siyang mabulubudlay dira di bala paminsaron ta lang no paminsaron ta do kabudlay si what if kun alang-alang why na ya bisan COVID patient kinanglan ma-deposit kid yan kay ara kung nang taon subong 88.7 billion pesos no nagalabot na sa 88.7 billion pesos ang nakitaan kag subong nakitaan kag nabatsagana no
sang Philippine Health Insurance Corporation kun PhilHealth karon nga tuig 2021 kag 71.4 billion pesos lamang out of this 88.7 billion tulito ni Tito Wilma 71.4 billion pesos lang ang napunan sa sinaiyang kantidad sang Malacañang. O, ina ginbase Manila sa ginsumiter nga 2022 budget sang Department of Budget and Management o kon DBM sa Kongreso. Si base man sa documents or dokumento tungod sa subsidy sang gobyerno nagalabot gihapon sa 17.3 billion pesos ang pierde o kung ang net loss sang PhilHealth para karon nga tuig. Tungod nga 179.7 billion ang galastuhon sini kag 91 billion pesos naman ang ginapaabot pa nga koleksyon. Tinaara man nasaad sa record sang DBM, Titowe, di ba? Nga nakabaton ang PhilHealth sang 62.4 billion pesos na subsidy last year kung nga naka-record pa ini sang income o kung net profit na 30.1 billion pesos bisan pandemic. Pabutyag pa sang DBM or Department of Budget and Management. Nagalabot ang revenues ng PhilHealth sa 94.7 billion pesos sang 2020. Samtang ang galastuhon naman sini naglabot is 128 billion pesos. Dapat makarecord sang PRD o kung net loss ang PhilHealth sang 33.4 billion pesos pero naka-income pa siya tungod nga naka-record ang 62.4 billion pesos na subsidy halin sa national government. At actually, ang na-PRD gidya sang PhilHealth subong nga ginapangatubang is 88.7 billion pesos. Amo na bala ang makitaan naton amo nang mga mabatyagan sa karon sang aton mga kauturan nga mga miyembro sang PhilHealth Insurance na tanan apektado tungod sining pandemic. Di pagidugang pagigni kay batyagon pa man ang epekto sining drought. Ang drought, when we say drought, amo inang panahon sang tama gid bala ka init nga panahon nga dalagan sang panahon nga sa diin nagalilitik ang mga duta, no? Nagalilitik ang mga duta, nagakalalaya ang mga pananom. Sa karon makit-an niya sa mga pananom, no? Mga pananom sang mais kay actually may ara iya mga lugar sa Pilipinas nga ang ila siniya nga ginakaon hindi pareho sa aton kanon kundi mais, di ba? Ang mais ginakusipad, ginabulad, ginagaling man nga magtino para human sang bugas, di ba? Para matig-ang Manila na pila gid 2 billion pesos gid ang balor sini mga pananom nga mais ang nahalitan tungod sang kakulang sang ulan dito sa Cagayan Valley o Region 2 ina tungod puno man niya sa ginpabutyag sang Department of Agriculture kahapon. Siling naman na Regional Executive Director Narciso Edilio sang Department of Agriculture Region 2 ang mga mangunguma sang mais sa probinsyang Isabela kag Cagayan amugid ang tuman nga naapektuhan sang kapierdihan nga dako tungod sa kakulang sang nagakaigo nga ulan sining mga nakaligad nga bulan. Right? Kaya bisan kita gani, di ba? Kaya pertigid ang init. 45,000 hectares, no? 45,000 hectares sa mga pananom sa mais ang naapektuhan sa drought o kuntuman ka init. Sa diin, 1,005 hectares dira ang totally damaged kibot. Lingon wala din mapusnan. Samtang ang nabilin nga 43,500 hectares hindi sila nga mapusnan kundi partially, no? May ara nga mapusnan, may ara hindi. So it's partially damaged. So nagalabot sa 33,439 ang kabugusan sa mga mangunguma sa mga farmers natong sa mais ang naapektuhan kag napierde sa sini. Sila nag-anto subong man.
Okay? Pero ang wala sila nagadula ya paglaom nagasalig sila gihapon nga makasibawas sila. Kadamuan sa ila nagalaom sa gihapon nga makasibawas sila sa ila na experience yan nga kapiyerdiyan sila mga pananom. Kung padayon nga mabatyagan na ining pag-ulan-ulan sa karon. Sa pagpangusisa man sa Department of Agriculture kalabanan sa mga nahalitan mga mais. Mga mais nga masiling ka na bala ara na sa pagtubo, ya ara na sa bala sa reproductive stage na dali na lang bala pamanggion na siya mo pa na nagapamutot na kag nagapamunga na pagkatapos magkalalaya tungkol sa init wala bisan may irrigation pa hindi ka trespasser. That's why na kita pasalamat pa kita nga ang aton mga mangunguma diri iya kag sa isla sang Panay makaproducer pa sang humay kay nagatanom pa sila sang palay no makatanom sila palay katanom sila humay makapananom sila makaproducer sila bugas nga mabaligya sa aton ay abi ninyo na kuya perti gini ang importansya sa mga mangunguma para sa aton kay kung walang aton mga mangunguma sang aton sini staple food amo nang bugas mais amo nang nakaon sa iman o mga utan mga prutas inang mga ginapang-ihaw nga mga kasapatan kung wala ni sila paano kita kita yang ari lang sa syudad kita nga ari sa banwa ari lang sa idalom sa ubos nagahulat lang sang ila produksyon. Pero kung silang maapektuhan, makaluluoy din kita diri sa idalom. Nga nagahulat sang ila produksyon. Amo na nga updan taman sila sa pagpangamuyo. Nga mangin productive man ang ila pag-grace o kung pagpadamo sa mga kasapatan. Nga mga kasapatan nga safe man para sa atong ikaayong lawas. Kapag katapos sa mga utanon mga utanon kay Diyos ko kung maapektuhan sila anong utan nga baklo naton diri sa ubos amo na gani nga di ba ginainganyo gid kita nga mag-gardening bisan wala kita mga talamnan paagi sa mga plastic bottles paagi sa mga garbage mga hindi nato mapuslan din nga pwede mo butangan duta di ba nan amo na siya din kanay na pero hindi tuod na siya kung anong pag-antos ng mga mangungumay naton batsagon naton ang epekto sinak diri sa aton sa ubos ay nga mga anak, Action Radio Philippine Standard Time alas 2:01 na titawe na kadtuanay kita sa mga kauturan naton nga nagakinahanglan man sa mga ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig. Dariya sa This Is My Life, alas 2 sa 8 na Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon lang da kay Mamardina Benares sa may barangay Kabug. Mayong hapon da, mama. So siningabahin magabasa si Tito Wilma sang isa ka mensahe nga ginpaagi sa itong messenger niya sila piragin paagi halin sa tabuk dagat, halin sa Rojas City. Pamatian na to ang iya sininga mensahe. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang aton subong tagpadala, taga Rojas City, ang iyang ngalan si Belinda. Ang mensahe ni Belinda nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa nagapamati sa ilang mga radyo, sa Action Radio Bacolod, kag nagaupod sa inyo online. Tita Wilma, ako si Belinda. Isa ako ka domestic helper sa abroad sang una. May bana ako, may 4 kami kakabataan. May diferensya ang bana ko, Tita Wilma. Tungod, napiang ang isa niya katiil. Siya si Ronnie. Subong ta, ari ako diri sa amon. Kay ginpapuli man ko sang employer ko, antes nag-init ang COVID-19 pandemic dito sa Saudi. Nagaantos kami subong sa akong pamilya, Tita Wilma. Gani na pinsaran ko nga pwede naman mabalik ako. Pero hindi ako pagpasugtan sa akong bana. Nagadalag ko na abi, tita, ang mga bata. Kag nagapangita sang pag-atipan kag pagpalangga ng isa ka iloy. Galing lang gid ta. Gutom lang gid ang maabta namon kung hindi ako magbalik sa abroad. Nagtiming man nga nagtawag liwat sa akon ang akon anay employer. Kag nag-offer sang mas dako nga sweldo sang sa ginabaton ko. Basta magbalik lang ako sa ila. Amo ina subong ang ginapanumdum ko kag problema para sa akon. Kung anong dapat ko himuon. Kung sino ang sundon ko, ang bana ko, o kung ang employer ko sa abroad nga nag-offer sang maayong nga sweldo para sa akon. Hindi ko maantos makita ang akon, pamilya, sa among sininga sitwasyon, Tita Wilma. Nagamuhan gid ako kag hindi ko kabalo kung anong dapat himuon.
kabay nga matagaan mo man ako, advice, mamati gid ko ta. Hasta na diri na lang, pasensya na, salamat gid. Ang nagatahod, Belinda San Rojas City. Okay. Sa aton tagpadala sang iya sini sulak, sang iya sini kabuhi, no? Sa pag yes, din nga laragwang iya sini kabuhi. Matulo, mamantika ko na. Pinsaron mo bala na. Una-una na hindi Belinda na pangayod si Tita Wi katahuran sa imo maayong hapon sa buwas mga pamilya. Sa imo, sa bana mo kunara na. Salamat gid kay sa mga taga Rojas City, no? Mayong hapon lang da sa malabutan ino paamo na bala, ha? Nagkapamangkot ka tungod nagalibog ang ulo mo. Sinusundon mo ang bana mo or ang sitwasyon, ang pagkinahanglan sang imo pamilya, sang suporta, ha? Wangin hindi nila huglahog nga pagdesisyon ang himuon mo. Nabutang ka sa tunga-tunga sitwasyon sa imo pamilya, ano makabulig para sa ila, kay tiing bana mo hindi makaobra. Ang pagtrabaho mo balik dito bilang domestic helper, amugid lang imo ginasaligan. Ha? Kabudlay maghimo desisyon sa amo na kay ti hindi ka bala makabatas, no? Hindi ka makabatas. Magbatyag kag makita ang kabataan nga ginagutom. Ilabi na sa sitwasyon subong. Kung ginapamangkot niya si Tita Wilmaya, kung ano ang mahambal ko, personal ko na iya nga opinion sa imo in Belinda. Pilion kong pamilya ko, di ba na? Oo. So kung pilihan mong pamilya mo, boss, hindi na konsiderar mo ang gusto sang bana mo nga makapaayo para sa inyo. Hindi mo pagbayaan ang mga kabataan mo, sunod sa inyo, nagasinanglan sa inyong pag-atipan. Sa inyo pagpalangga bilang ilo. Diba? Ikaw mismo naghambal sila. Masakit man, Inday Belinda, pero sa tutuod lang, tama ka importante sa pag-ululupod sa pamilya mo. Family bonding. Paano mapabakod ang relasyon sa tagsa-tagsa kami ang brusang pamilya? Basta nag-ululupod lang. Sang sa ano man nga bagay tungod ang maayo nga pagsinalayo sa sulod sang panimalay, maayo nga mahatag mo sa mga kabataan mo nga mga pamatasan kag maangkon sang kabataan mo, hindi matumbasan sang anuman kadako na kantidad. Di ba lang? Tutuod din man na yata sa pagkaan, sorry, hindi tuod na. Tungod sa sitwasyon balang subong picture out ko bala. Kag madumduman mo balang hambal sang aton sa mga nagligad nga mga katigulangan, although nga wala na sila, lain man tong ila kabuhi isang una, lain man subong. Nga siling hindi kamo magpalayo, diri lang kamo. Okay na makakaon kita 3 times a day at 3 ka beses sa sulod sa isa kadlaw, importante ga ululupod kita. Makapananom tanong, di ba man, bisang nagkaon ng kamuti, kag amo na mga tanong sa palibot, mabuhi lang kita, basta ululupod kita. Amo lang kasimple ang kabuhi, subong. At ang una, subong niya hindi. Wala sang contentment ang tao. Subira ko bala makita nga inang tod in the Belinda. Nga daw ginapabatyag sa aton ang sitwasyon na sabihin malapit pang tao sa Diyos ang sitwasyon sa karon nga kung lang taon naton tuod realidad. Busy ang tanan, na? Busy ang tanan sa pagpanikasog, na? Sa paghimakas na makikita sang dako para suporta sa kinahanglanon sa atong pamilya. Right? Ito na. Pero nagakalipatan na natin siya. Isa na niya sa akong lang niya nga paghangop pa at pag-intindi sa sitwasyon subong. Isa ini sa pagtandog sang Ginoo sa atong tagsa kakabuhi para balik do naton siya. Nga tagaan man naton sang importansya ang atong kabuhi.
tagaan man naton importansya ang aton tagtuga. Na kung wala siya, wala ni tanan sa aton. Pero depende ina sa imo ang final say, ang katapusan na pagdesisyon. Nakadepende niya gyapon sa imo Inday Belinda kung hindi mo maantos nga makita ang imo mga kabataan, ang pamilya mo nga kung na ba lang ginabudlayan. Pero lang tawa ba lang kabuhi isang mga partner sa kabuhi, asawa or bana nga nagakadto sa abroad. Maswerte na nga nagapadako sa kabataan nga mabilin diri, matutom, may kadlok sa Dios nga maporma maayo, mamold maayo ang kabataan na hasta nga madako nga magtutom sa tanan nga mga maayo nga bagay. Pero ang wala sa may nagagabay ng mga kabataan, ang awa ang direksyon sa ilang kabuhi. Tuod, man madumduman or makitaan ko lang, kag madumduman mo lang sitwasyon sa ibang nga kabataan nga, si man ang papa, abroad ang papa, abroad ang mama, magtag-adik ang kabataan, broken family, tumawa na bilang something nga masubo ba siya ko. Sing ako lang inang hindi makubala gusto, hindi bilindang matabo man na sa inkabo. Kaya nga ang kabataan niya, samtang nagapangita, ginayas ang pagpalangga sang iloy. Ang pag-atipan sang iloy. Diba? Kaya pa dagani nga mismo ang amay, mabilin, inabusuhan pag ila kabataan, diba? Kaya tungod nga uhaw sila sa pagpalangga sang ila asawa, presence sa ila asawa, ang pagkinahanglan nila halin sa asawa nga hindi mahatag sa ila na amo na ang sila sa mga makitaan naton nga mga hindi maay. Ay, anhon pa naton ang manggad, anhon pa naton ang kwarta nga ina. Kung guba ang aton pamilya. Mahatag mo man tuod ang tanan nga pagkinahanglan nila, sakripisyo mo ang tanan, pero pagbalik mo, wala na, narumpag na ang imo puluyan, wasak na ang imo pamilya, paano mo pabawion ang tanan? Ako gina-explicar ko lang ina, pero wala ako pamilit gidya sa imo o iduot gid sa imo na amo nang himuon mo nga hindi ka maglakat, hindi ka magbiya. Depende sa imo. Kasi kung ato ka to, talagsa ka lang gapauli, maupdanay ka mo, kalabanan sa mga domestic helper, magbakasyon sa isa lang kabulan, di ba? Kulang ang isa kabulan para punan ang tinuig na pagkadula mo sa imo tuloyan. Ang pagkadula mo sa imo tuloyan kasi sa imo pamilya. So, sanano pa. Na? Pero, tawin na, no man ka man, hindi asa totoo, kaya napangayo ni Belinda ang opinion ko. Sa totoo na. Mapauli sila balik sa pamilya. Frustration, di ba? Maswerte na, pero ilisipon lang ang nagama dinalagon sa ila pagpusing palad sa ibang nga lugar. Pero kalabanan gid, pagpauli, wasa ang pamilya. Magamo ang pamilya. Hindi maayo ang nadangtan sa mga kabataan. Since napangayo mo gidya ang opinion ni Tita We and Belinda, kung may ara pa man lang kamudira na pwede mapangitanaan sinang hindi kita mangita sang sobra. Gusto-gustuhan lang makatrespasser sa adlaw-adlaw nga tanan kag makapa-eskwela simple sa itong mga kabataan nga hindi kita magsaga abisi na. Imuuna po na kung pwede pa na. Di ba na? Bilin mo ang kabataan, apat mo kakabataan sa may diferensya mga bana nga hindi naman makatrabaho kag sorry ha, budyo tayo nakadilang asambal nito. Papusulan pa na iya, bisan napiang siya, kaya kamot man among nagatrabaho, pwede pa na iya. Bisan ara lang sa balay, pwede ka makaganar mo, di ba? Kabalo ka mang luto-luto, kabalo ka mang panday-panday sa kung ano da, mga iyo kayo, mga electric fan or whatever, nga mga gamit-gamit din ha. Mapuslan mo, makitaan mo kwarta, bisan hindi dako nga makatupong sa iban nga linibo ang ginakita. Ang importante is, maayo ang relasyon sa sulod sa balay, malipayon, bisan 3 times a day lang nga magkakaon.
simple nga pagpangabuhi upod ang Ginoo sa sulod sang aton paningalay, ang paghampanay kag ang paghigugma sa tagsa-tagsa nagaupod kalimong kagkatawhay maangkon sang inyo bugos nga pamilya. Di ba na Inday? Belinda, depende sa imo ang mag-ano lang kamo, magmapisan, mag-unungay kamo sa bana mo kagkabataan, bululigay kamo, ha? Ang pagkapiang sa bana mo hindi na yaupang, ha? Para nga hindi na yaupang nga makakita, maka-income bisan paano. Mapangita na paagi. Maayong relasyon niyo mag-asawa, unungay kamo, insindihanay kamo, buligay kamo, upod ang inyo kabataan sa kapigaduhon kag sa kamungayaan. Kay ang pamilya nga nagaunungay sa kabudlay kag kamungayaan, ginagrasyahan sang Ginoo. Mangin mapisan lang, mangin madiskarte lang. Sa maayo ka gusto nga pamaagi, eh sigurado makatibawas gid kita. Makapatapos di ka mo sa inyo kabataan sa audisi. Kay libre man ang edukasyon sa karon. Kalitan ka ng libreng edukasyon, ako yung gina-encourage ko mga ginikanan, due tayo na sakripisyo para sa libre ng edukasyon sa mga kabataan, para lang nga may hatag lang ta sa ilang mga kinanglanon, adlaw-adlaw sa school. Kamula na mabulubog at lang kinanglan, may laptop ang kabataan, ta kinanglan may, di ba? May cellphone ng mga bata. Kaya amo na iya subong, hindi ta na ma-deny. Balikan pa kang Belinda sa sitwasyon mo, pangamuyo na anon mo ang kwarta kung pagbalik mo, ano na ang kabataan mo? Ano na ang pamilya mo? Pangamuyo ang desisyon nga himuon mo. Nagabayan ka sa mahal nga Diyos kung ano makapaayo para sa pangabuhi mo. Ina lang matugda ni Tita We para sa inyo. So, salamat gid sa pagpalabuot mo diri. Hinguhinan ko lang imo istorya kay tama gid kalawig. Salamat gid sa imo. Sa iban pa naton dira nga mga kauturan kung kamo man may gusto man i-share natungod sa resulta sang pandemic sa inyo pagpangabuhi, nakatag sa inyo leksyon, nakatag problema, inspirasyon, share nyo ina sa atong diri sa This Is My Life. Or kung ano man problema sa kutuban mo sarangan ni Tita Wilma, pwede din natin ina matandog man sa matagaan sa aton personal nga opinion. Pwede nyo lang mapadala diri sa aton personal account sa Facebook. Kaya mo naman pinaka mahapusubong. May send message dira. Kung i-type ninyo din ang inyong ngalan, kag ang inyong istorya, pwede nyo man mahinago inyong ngalan. Di ba? Hindi man mapapabasahaw ng inyong account name. I-send kay Tita We, kaya hindi man na iya mag-appear sa inyong wall. Kay Tita We na magwaya private message, messenger lang ina. Amo nang ginabasa natin sa inyo kung hapon. Na? So, salamat git. Or kung pwede, mapadala man ninyo mismo diri sa amon sa Action Radio, padala nyo lang sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, 10th House, Will Rose Building, Burgos Locsin Street, Bacolod City. Sa imabatong gidi na ni Tita Wilma. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:20, ano na tawe? Yes, alas 2:25 na, relax lang anay dira, ha? Sa aton anay mga kauturan dira nga nagaproblema gid sang ila gout, sang ila arthritis, sang ila rayuma, ara ang aton nga panyang
Dali lang mag-greet ka online. Pero mainom tanis tubig. Okay na to, Mayong hapon lang na sa nagapon sa aton online. Hello, Sheila Hilera. Thank you, good girl. Miss you. Kay Tuto Mark, Gab-gab, mayong hapon, salamat man. Ma'am Marlene Diaz, thank you man, ma'am. Ara mag-upod sa atin live si Penerk Sayo, si Mona Dinoy sa Manila, nasa salamat gidha. Kay Tuto Eric, salamat man. Kay Erwin Dicatoria Gonzalez, dira sa Maaw, salamat man. Kay Ma'am Elizabeth Malak Kagamala nga nag-upod man sa atin live karon nga hapon. Yes, Miss Margie Haniva and family, mayong hapon lang dira. Ma'am Melili, ma'am, sorry gid sir ha. Malabot lang ko ni Sir Milili ko si Unya ko na mo. Sir Milili Oligo nag-upod man sa aton live sa karon iya nga hapon. Salamat gid. Sir Alex Montesa, yes, siling niya amugi na every afternoon ang greetings niya mo sa ilan nanday Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Dialagdon, upod sa porsa sa ARB community, madamo gid nga salamat. Okay, thank you gid sa greetings para sa amon sini anniversary, Sir Ana. Kay Jamia. Jamia mayong hapon titowe. Pakigreet akon Mama Julie. Pakigreet ko no si Mama ya Julie. Galuto kag akon duwa ka bata, no? Si JK kag Cassie. Always, CJ Kagasi, bado pariyo. Always, kami pamati sa imo, titawe. Dili sa barangay Sumag. Adja, Mia, salamat. Okay, Sir Alex Montesa, yes. Hison Sarona, na good afternoon, Tito Wilma, watching here live at San Juan, Pontevedra, Negros Occidental. God bless and more power. Dira sa San Juan, Pontevedra, sa mga pamilya Monte Castro, dira mayong hapon, Kay Erwin Dicatoria Ieso, pamati kami di sa Maaw. Jeffrey Arroyo, good afternoon, ma'am. Yes, thank you, Gid. Mayong hapon man sa ilan ni Sir Noel Amar, Ma'am Jean Officer, Ma'am Christine Minias Villalobos, Ma'am Rochelle Susana kag DMR, Melili Oligo. Okay, Sir Alex, si Malumina, pagid ko kay si Rochelle Fulgencio Susana, Elizabeth Malaka Gamala, Christine, o ginapang tamiyaw kamo ni Sir Alex. So, anyway, sir, thank you, kid. Melili Oligo. Afternoon, Tita We, pakigwit Beverly Macolani Macol, Kino Lucinda Inventor, Stella May, Ayelin Hersa Balino, kay Keith Luel Rabalan, watching from San Enrique, Negros Occidental. Keep safe. To Wilma, God bless and more power. Tutuka, thank you, kid. Sa Action Radio, Bacolod ka na more power. Okay. Gino Cesar na tamiyaw yaman ni Mel Lily. M's Bunny. MM's Bunny Cafe sa Tangob, Tawi, live 24/7. Good. May sign on to sign off ta bala. Action Radio Bacolod, number 1 station in Bacolod. Thank you, sir. Janet Mead Kayaw, Tawilma, mayong hapon kasama katapos ang Action Radio. Kisabahan ako si Ernie. Siling niya. Sabahan ako si Ernie. Yes, tawe. Kayaw. Kisabata ko nga si Eric Kayaw. Sang Cameroli Street. Nagapamati kami di sa imo. Salamat. Ma'am Star Mayo, good afternoon. Hello, Tito Wilma. Monitoring lang here from United States of America. Time is 12:49 after midnight. Still wide awake. God bless you always. Sige, Ana. Thank you, good mom, and good morning. Stay safe and healthy sa inyo dara. Nasta kag Ana Sinoro. Kay Bia Jonathan Well Amar Alex mo sila ginapang tamyaw yata na, no? Malili. Virgil Pinda, thank you man. Kaya nag-tweet man gali ni Ma'am Star, si Jinky Dialagdon, may kumpari Bia Jonathan Well, Amar, Alex, and Malili. Salamat gid from USA. Yes, welcome gid ma'am. At we monitor naman kami diri sa Myselin Homes. Ari neighbor ko, si Telma Ihuiko, Lydia Mosamante, kag pa-shout out man sa kumari ko, si Endring Boro.
kag si Marie Sally Hinulan Peronilla sa may bata, Tita We. Salamat, Tita, kag stay safe always. Okay, salamat man sa imo, Ma'am Virgie. Novi, magapan mayong hapon tawe, monitor gi kami di permi sa Barangay Pandanon, DSD. Okay. Hasta lang tadanay, balikan ta lang kamo karon. Okay. Ang aton anay Xandro Plus Gold, ito we, no? Alas 2:46. Padayon na si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Diraan ay sa Barangay Hall sa may Barangay 38. Ho. Ngayong hapon lang da kay Kapinar Agpalo, kay Kasi sa Bulok, kay Manuel Baldonado, sa mga kawagawan nga rada masailang stawe kay and hello kay Inday Norma. Na? Kay Ma'am Milagro, naghayan ma'am, how are you? And stay safe lang gihapon and stay healthy. Kadto ta sa atong sini aton FYI nga ma-share sa ila ang experience sinulang wide experience na ang mga source bala sa sulod sa baba sa atong init-init na tawag sa mga tigulang Tagalog singaw, di bala? Init-init. Paano ta na di malikawan man? Pero kalabanan sa mga nag-experience sining init-init mga babayi age 16 to 25 years old. Kung maglampuwas ka na 35, talagsa na lang, daw laka ka na lang maka-experience sini. Abe, makarelate ka mo daw o hindi. Pero, wala pa ya masiguro, gid kung ano ba lang ginakalinan sina. Masami masiling, ay, deficient ka or kulang ka vitamin C, di ba? Ay, masiling, kulang ka sa vitamin D, kulang ka kulang ka zinc, vitamin D, kulang ka. Or posible ina tungod sa tungod stress ka or kapoy ka permi sa trabaho mo. Mga ina maka-experience sa mga di ba la? Inang mga nagatrabaho, sobra-sobra gid man. May ada man kung kaisa mga makagat mo, resulta na mahimo na lang may siya pilas, makagat ng bibig mo na. Pwede man nga tungod talong imong ipon, also may mga brace ikaw na experience mo gina basta first time mo, diba? Pagkaon ka mga matigya nga pagkaon na tuod yun na natawi. Pero ara may na mga nakuha bala si tawi kung paano na naton malikawan na paano malikawan nga makaangkon ka sang init-init or sore sa sulod sang baba. Ading mo ara gid likawan ang mga maaslom kag mga maalat nga mga pagkaon. Mga maparat kag maaslom. Kay nga hindi bulong
Sa init-init ang kalamansi, tawas kag asin. Ay, gali. Ang ibang ginahimo nila na, di ba? Hindi bulong ang kalamansi or ano tawag sa ato nila niya? Tawag. or lemon man, suha na tawas kag asin. Kay nga labi lang nga magalala ang imo init-init. Ay, nadumduman ko na tuod. Likaw ka man sa mga spicy food, sa mga makakang na pagkaon. Na, kung may ara ka na, para nga, na, hindi maglala. Likaw ka man sa mga matigang nga pagkaon. O, ano mga matigang nga pagkaon? Kit-kit katulaan mo na. Hindi na, kaon ka sang inabalang mga potato chips, mga chicharon, mga chichirias, pamo ka na, banana chips nga tig-anan. Kag ara pag dilion mo ya ang mga mahumok nga mga pagkaon, mga soft food ba when we say soft gani. Linugaw na linugaw mamon paamo ka na. Kung may sungaw ka o may init-init ka na kaon ka lalang linugaw, okay man kaon ka ni ara ka man subong ni bala watermelon or sandiya na pwede ka man na kakaon. Kaon ka yogurt. Bilog ka adlaw kaon ka yogurt twice lang ha, 2 ka beses lang. Kay makatap para na sa mga pilas ng init-init sa baba mo. Di naman kung di man makadto na, bibing mo, dila mo, kung di lang init-init mo, matapalan mo yogurt, mabuhin-buhinan ang kahapdi kag kasakit. So, katilaw na ka mo, karon ko lang istorya. Di gani dental ointment, bakal ka dental ointment, ihaplas-haplas mo lang na 3 to 5 times, sa tanan iya nga mga init-init, da kundi na yan. Kung nakatry ka mo sina okay man, di ba? Ako nag-try ko sa yung Chinese, watermelon talk, non-effective man siya. No, pero may ara pag effective da karon. Kung daw hindi na nami ang imo nga init-init, kadto ka gid sa dentista. Kadto ka gid sa dentist kay kabalo na sila kung ano ang nami, dira pa lang taw mo gid kapin pa kung may brace ka nga, may init-init ka, may pilas ka, kinanglan yan, no? Kain mo man, islan mo toothpaste mo. Kaya may ara iyang toothpaste nga posible mong ginhalinan sa pag-angkon mo sa init-init mo. Kag kinanglan gamit kagid mouthwash. Gamit ka man mouthwash. Tawi sa mga sinanguna pa ng amo niya. Kabalo na kung anong sugpon mo, asin tunawon kag at subong ka na mo ng mouthwash na, di ba? Sa mga supermarket. Sa mga butika pagit. May ara isa ka study mo na makabulig man ang paggamit sa mouthwash. Kay mapatay niya ang mga bacteria kag mga mikrobyo sa sulod sa imo baba. Kag kinahanglan mo man enough rest. Gusto nga pagpahuway. Kinahanglan tulog ka man sang husto. Inom ka man vitamins D kag zinc. Mga multivitamins bala. Vitamin C, pag mga prutas na rich in vitamin C, na wala man malain kung mag-inom ka vitamins, na kung may upod nga tonsil, ang tonsil pagkasakit, ma-doktor na iya, kay hindi namin nga mag-inom ka sa antibiotics niya, imo lang niya, mag-self-medication ka ba, hindi hindi mag-try self-medication gamit ang gamit ang antibiotics, kaya nga, alain-lain yung klase ng antibiotics mo na, pero kung nagabalik-balik ang sungaw mo, kag nagadamo, pa-check up ka sa doktor. Kaya posible, ang pagtuhaw sang init-init sa baba mo, may lain kayo nga ginabatsyag. Kung feeling mo nga daw hindi na siya namit, na? As experience man, nami man sa mga init-init sa baba, kung may puno, kamuda sang, mga prutas nga kahoy, serguelas. Ang trunk or sangas ng serguelas po, namin, gidan sa lawas siya, kagison mo, or kuha ka lang nakaglagaon, nami siya mo. Sige, experience siya kung sa radiation ko diri, alin sa tutunlan ngayon hindi ka kakaon, hindi ka tulon mo, diragig ko nagugos, lilibiyon ka daw, hindi ka kakaon mo. Hadlo ka, kung mapuno ka magsira tutunglan mo, in GT ka man, di ba?
Salamat lang kay Nining Malu kay tawe itiray bala ang sirguela lagaon niya kahoy amo nagargal pagkatapos after tunlon ay nakapahuway so nakakaon bisan paano nan isa pa na bakal tabulong pila ka klase gargle may ginamix klapa tapos may spray pa mo Ginoo ko namo na siya kinanglan mangin resourceful man kita. Pero mas nami gid wala init-init sa baba, di ba? Okay. So inang na-share ni Tita Wet sa inyong impormasyon karon nga hapon ang aton oras alas 2:45 na makadto na ako sa unang nga bahin sa pagbasa sa inyo mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw, Martes. Karon nga adlaw Martes, Agosto 24, bantayan ninyo zodiac sign na Virgo. Unahon naton ang mga Virgo. Ang mga Virgo nga nataw Agosto 23 tubtub Setyembre 24. Palangga ka sang partner mo. Kinanglan bala Virgo magpangamuyo para nga madula ang mga kasakit sa imong kabuhi. Magpangamuyo ka man na wala ka ga-pray Virgo ha. Ang mga celebrators for today, Virgo ang ila sini mga zodiac sign. So mga naga-celebrate ng ila birthday subong adlaw, happy birthday. Sa unik ko iho ko ba ngayon ho. But anyway, happy birthday, love din mama. Na happy birthday sa imo noy. Libra, Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Abi mo bala Libra, may ara oportunidad nga mag-aabot sa imo, nga makapadugang sang imo ihibalot. Pangitaon mong nagasanto nga schedule kag mag-enroll ikaw o ganon sa mga estudyante, mga nag-ululuntat ng mga estudyante ng mga Libra. Ay, importanteng edukasyon girl or boy para sa inyo. Mga maswerte ninyo nga mga number 22, 36, 11, 25. Crimson red is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio, Oktubre 24. Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Hindi, pagbato na, Scorpio, ang ginahatag sa imo nga trabaho, kung hindi mo masarangan, ha? Kay ikaw, gihapon, ang mag-aanto sang konsekwensya, sina. Pag di kaya. Pero kung pamatyagan mo nga, matinghuan mo, go. Kinahanglan pagid mangin mahinalungon ka sa tanan nga kahigayunan. Scorpio, mga maswati mo nga mga numero dyan, si 8, 22, 45, kag 9. Pearl white is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Happy kaya Sagittarius karon nga adlaw nga makita mo nga daw amat nagaklaro ang katumanan sa mga handom mo. Pero kinahanglan, nag-relax ka man from time to time. Kay need mo ina. Maswerte mo nga numero 11, 32, 57 kag 10. Ice cream blue is your lucky color. Capricorn, ang Capricorn Disyembre 22, tubtub Enero, Justin Webe. Kung pwede pa lang bala Capricorn, ang imo mga kaopdanan da, i-appreciate mo man ang ilang hinihimo for you. Kay kadamo, gid sa mabinuligon ng mga tao ang magabulig sa imo. Mga maswati mo naman yung mga numero 7, 15, 42, 28, kag 32. Amethyst violet is your lucky color. Aquarius, ay mga Aquarius na tao, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Kalakip sa pagtubo mo, kung sa pagmature mo, sa paghamtong mo, ang pagpangita sang pamaagi sa mga sala nga nahimo mo. Kag kinahanglan nga madiskarte man sa Aquarius. Ulag ka na. Maswati mo man ng mga numero 8, 46, 12, kag 18. Squash yellow is your lucky color. Alas 2:48, Action Radio, Philippine Standard Time, relax lang. Sa titawin mo magabalik. Pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pasibalik. Namiyaw naman tatawi. Aras law. Dahil lang
Kay Neil Brian Values. Mayong hapon, Tita Wilma, greet ko lang mayong hapon pamilya Baluis kag pamilya Diases dera sa Purok 4 Ubay, Purok 4 Ubay, Barangay Agisan. Thank you, Tita We. Siling, thank you very much, Mama. Sa matamis mo nga pagpangamuyo. Pagpanamyaw, salamat gid. Pasalamat din ni Sir Alex Montesa kay Ma'am Star Mayo. Ni Misha Ruques, salamat man mayong hapon. Thumbs up man si Ma'am. Thank you, kid. Ma'am Star still awake. Siling ni Alex Montesa para mag-upo sa program mo, Tita We. Yes, so appreciated gina, sir. Martin Aliling, salamat, kid. Kag, yes, magluwasin na. Si Tuto Eddie Laos, ara sila ni Nanay Isabel sa Victorias City, mayong hapon man. Juvilin, watching from Naik, Cavite. Francine Natalie Bautista, good PM. Kamusta si Tisay sa barangay, Maaw? Abinchin niya ang imo message da. Hello, here, may hapon to well watching live. This is my live from Molino, Cavite. Happy blessed Tuesday. Thank you, good sir. Hill Javier. Mario Bacauco Erad. Tita Wilma, mayong hapon kag mayong hapon man sa akon asawa si Amelia Iligan Erad kag kay Cedric Iligan Aram. Diri sa Canson Subdivision, La Carlota City, nagamonitor sa mga taga La Carlota, dira mayong hapon. Good afternoon, Tita We. Ako si Sender, mas pilion ko akong pamilya, kay ang kwarta makita lang na. Pero ang pamilya, kung madula or mapalayo sa imo maskin, kadamo sa imo kwarta, hindi ka malipayon, kay may kulang. Huli na lang siya, hindi na lang siya maglakat, kay gaplano siya nga magbalik mo, kay gintawagan sa iyang employer na salamat gid. Hindi gin magutman. Opinion ko lang, Tita We. Ma'am Julie Militado Patrimonio, thank you gid, appreciated gin, ma'am. Na Richelle Fulgencio Susana, Tita We, good afternoon. Gamonitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Okay. Ma'am Thelma Ihuiko, gapasalamat sa kay Ma'am Virgie Alpinda. Salamat gid ko, no. Divine Agulto, shout out, Tito We. Divine Agulto. First time nga nag-monitor through live and FB. Thank you, Gid. Mamel Churita Ferrer, good afternoon. Salamat man. Kay Inday Mona Dinoy. Tito Wilma, miss you. Please greet family Dinoy sa bata and family Suspanya sa Murcia. Sa dua ko kabata, si Monica and Lanzi, miss you both. Thank you, watching live here. God bless. God bless ko no tawe. Yes, sir. No? Watching live here. God bless from Inday Mona Rollis Dino and Rollis. Okay. So, enough na. Thank you, kid.
Yes. Tapuson anay ni Tito Wilma ang aton sini mga nabilin nga mga zodiac sign sa mga nagahundak dira sa ila zodiac sign para sa ila horoscope karon iya nga adlaw. Pisces katatawe na ang mga Pisces ang mga natawo Pebrero 19 ug Marso 20. Ari naman. Pisces parang mataangkon ikaw sang progressive vibration sa imo kaugalingon. Kung maghambal ka, piliun mo mga maayo nga mga tinaga. Mga tinaga nga hindi makasakit sa balit-sagon sang imo ginapautusan. Sang imo ginahambalan, paamo ka na bala. Kag, dugang pagid Pisces sa imo horoscope, mag-exercise ikaw. Hindi ka da magpahimunong. Mayroon suwati mo naman ng mga numero 11, 25, 45, kag 22. Cherry red is your lucky color. Yes, Aries, Marso, 21, tubtob, Abril, 19. Do ka namin, isang bugtaw mo kay ina, Aries. Kay feeling mo, do ka mag-anam na basta mga horoscope mo, mamag-anang mo pagbugtaw sa aga. Kag pagbugtaw mo, pangyawon mo man ang mga maayo sa imo palibot. Good morning, ma. Good morning, Nay-Tay. Kay nga, maangkon mo ang positive vibes, kag ma-attract mo ang malipayon nga kabuhi bugos na adlaw. Kanami kay Arisa. Mas wati mo naman nga mga numero 15, 30, 21, kag 10. Cobalt blue is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20, ay ho. Taurian or Taurus. Diskubrihon mo or hibaluon mo ang pamaagi. Pamaagi kung paano mo makuha or maangkon ang simpatsya sa inisig kapareho para nga masaligan ikaw. Isa na dira, hindi mo pag-idalok ang imo talento, ang imo abilidad, i-share mo ina sa iban. Kag kinahanglan maging maaluan ikaw. Mas swerte mo nga mga numero Taurus sa Ace 25, 11, kag 32. Shocking Pink is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini, mo nina tao, may 21, tutubong niyo 21. Gemini, abi mong imo bala, masaligan nga abyan, amo ang masaligan nga abyan, amo ang makabulig sa imo ginaangkon mo man nga problema karon nga adlaw. Ari pagidho, kinahanglan mo man Gemini karon nga adlaw, ang magpahuway kung kinahanglan gid. Kay daw ginapangayo gid sunod sa imo horoscope sang imo lawas. Mga maswerte mo naman nga mga numero 10, 25, 36, kag 14. Lavender is your lucky color. Kaya sa mga Cancer naman, Cancer Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, palawigan imo pasensya para ikaw mangin malipayon karon nga adlaw. Abaw. Kung hindi namin pamatyagan mo, subong magpahuway ka para nga makayuhong ikaw sa mga tao sa palibot mo. Yes, Cancer, mga maswerte mo nga mga numero 23, 8, 15, kag 32. Jade Pink is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Leo, ang mga Leo, Hulyo 23, Agosto 22, ay likawan mo na mga tao sa palibot mo nga ginaistoryahan kabuhi isang iban. Focus kaya sa imo dira responsibilidad. Mga maswerte mga numero Leo 22, 7, Justice 8, kag 30. Sa 8. Okay. Tangerine is your lucky color. So, nabatian naton ang atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw, Martes, Agosto 24, tuig 2021. Okay. Mayong hapon dira kay Jerome Kakaruming Dinoy na mayong hapon lang dira. Salamat gid. Kag kay Nay Luz de Vivar nga nagapaupod man sa atong sa sini nga hapon. Kag magluwak sina Titawe ara man si Manang Perla kag si May nga nagaupod. Salamat gid sa inyo. Kay Inday Sally Sausa kag kay Bebe Ross from Turkian. How are you? Good afternoon. Thank you so much. Kay Nunoy. Aha! In Ponto Las Tres, Action Radio Philippine Standard Time, ang ato na 3 o'clock. Sorry.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pangamuyok din ninyo si Tito Wilma sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. Umahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat gid mga palanggan naton nga mga tagpalamati sa wala man ninyo untat nga pag-upod sa akong sa kahapon sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata batok sa COVID-19 na sinapangatuban naton nga pandemic kaya nga atong 3 o'clock prayer.
Antes man si Tita Wilma magpaalam sa sininga hapon sa This Is My Life sa inyo mga palanggan na ito ng mga tagpalamati. Luyag anay kita makig-condole or makig-unong sa kalisod sa pamilya Faniega sa pagtaliwan ni Tatay Segundo Faniega. Mara siya sa Acropolis Nahaya, Subong. So sa pamilya ato ni ginapahibalo kag sa pagtaliwan man sa pamilya Malate man sa pagtaliwan ni Arsenio, Tatay Sinyong Malate, sa pamilya Malate aton man mapapagtiguno, masubo man pero we don't have any choice. Ara sila subong sa maayong mga kamot, nagaupod sa atong tagtuga. Okay, yun ang pagpaalam ang aton na Bible verse of the day from James chapter 1 verse 27. Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress, and to keep oneself from being polluted by the world. Padamo din na salamat sa inyo. So, buwas na naman kita mag-open standby na sa matawang nga drama ng sahisang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon